Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Mayong hapon Bacolod, mayong hapon bilog mahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Nobyembre 14, tuig 2022. 41 dias na lang antes ang Pasko kag 48 dias antes ang pag-abot sang 2023. Sa ngalan ni Aksyon John Diaz, sa inyo dire alagad sa Action Reports Afternoon Edition, Action Boy Duran. Tubtub gitatak na alas 6 sa pagdulong sa inyo sa mga informasyon, mga balita nga natipon sa aton nga mga mobile reporters, action reporters, kag sa aton sining nga news center. Nanong aton mga balantayan karon nga hapon sa dira sa mga Bacolod Government Center ang budget hearing kuno sa gina-propose nga 3.25 billion pesos nga pondo sa Bacolod sa 2023 mag-aumpisa na buwas sa hapon. So kinahanglan ining hearing sa budget dahil matapos na din siya antes ang tuig. Para nga kinahanglan mga by December kuha na niya, pasado na niya para hindi kita mag-abot sa punto lang nga basi mayara kitang reenacted budget ng siling nato. Kaling ito yung pundo daw mo magyapon, no? Daw wala man magsaka gid ang budget sa Bacolod para sa masunod nga tuig, no? Sa pila naton ka mga balita naman national nga natipon sa aton nga news center. Sandigan Bayan ginakuit ang isa ka opisyal anay sa Bureau of Customs sa kaso nga falsification may angot sa iya sini nga salen. Sinuni siya, bantayan nila karon sa Action Balita Evening Edition. Samtang PNP kag NBI, usisao naman ining report, aligasyon ni suspended Bucor Director Gerald Bantag, angot sa ngalan nga Herman Agoho. Ba't na ning Herman Agoho ni man? Ano nga balita ini, no? Bantayan taman ina karon mga kaaksyon, no? Man nangin kontrobersyal kaayo ining issue sang pagpatay sa broadcaster nga si Percy Mabasa alias Percy Lapid, no? Nangin kontrobersyal ini kag mga matag-as nga mga opisyal ang nadalahig sa sining pagpatay. Yung mga natudlo diri nga utok-utok ining si General Gerald Bantag. Although may mga aligasyon pa, may mga pahayag, may ara pakid kuno yang mas mataas pagidya sa kay General Bantag nga may kahilabtanan sining pagpatay sa kay Percy Lapid. Ako may gilupulo paminsar man ko, tigaling di taman ang palayag kay subnaw ang ginpasakaan sang kaso ining si General Bantag. Hindi upod niya nga si Zulueta kag pila ka mga ara dira sa prisuhan niya sa New Bilibid Prison. Amak mo na, no? Puwerte nga klase sa sindikato, ya. Tukar pa sakit paminsaron ba lang ang direktor sang Bureau of Corrections, ya. Involved sa kaso sang pagpatay. Imbis lagro ka guantabla sang hanot sila ni Percy Lapid. Isla ya na himo ya kundi nga ipapatay ang isa ya. Di masubo-subo kay ti mga matag-as ng opisyal. Kabay pa nga matagaan ini sang hustisya. Kay man ang pungsod Pilipinas mga kaaksyon, isa ini sa mga pungsod sa bilog nga kalibutan nga may manamo sang mga journalist nga ginapamatay.
Silingon, ang pungsod Pilipinas, isa sa mga pungsod nga delikado para sa mga journalist tungod sang mga kaso sang pagpatay nga madamo gani mga kaaksyon, wala sang closure, wala sang hustisya ng angkon ang madamo nga mga journalist nga biktima sang pagpatay. Makuyaga pariho kita sa mga pungsod pareho sang Syria, Afghanistan, Iran. Ara kita daya. Kabay pa nga ining isyu ni, kabay pa nga mahatagan gisang hustisya bla. Ining si Percy Lapid. Kag tani kung maibaluan gid sino gid ang pinakautok gid bla, sino pinakataas gid may mataas, mas may mataas pa kuno kay kwan eh. Sa kay General Bantag eh. Mas may mataas pa kuno. Hindi sa height ha. Sa iya posisyon guro eh. Ako may ara ko nga ginapulo paminsar. Pero hindi ta na iya mapalayag kay wala pa man inasang ginatawag naton nga mga ebidensya eh. Cancer Assistance Fund, ipatuman sang Department of Health. Ahay, mayuman. Isa man sa mga maayo nga tikang ining aton nga makauturan bala nga biktima sang sining makamamatay nga cancer. Makaangkon man na sang assistance halin sa aton gobyerno. Anisipa ba? Mag-cancer ka gani, mga therapy mo kumuha na. Chemotherapy mo da, mga radiation mo da. Nanglan mo ginabulig sang gobyerno kay ang gasto perte. Gapinitin siya ka na, gagasto ka pa. Hindi lang ikaw ang kapinitinsya na, pati pamilya mo. Kaya piktado na mo. Mayan niya. Ngay may yara nga assistance ngay patuman ang aton gobyerno. Paagi sa DOH. Pilain na mga kaaksyon sa mga balita nga detalye na inyo mapatian sa kabugusan nga pagpangalagad sang Aksyon Radio Bacolod. Sa aton karon nga Aksyon evening kon balita evening edition. Malambutan ta karon inireklamo sang madamo naton nga mga kaaksyon bala mga kauturan naton parte sa basura. Sus may ara nga hasta subongo perti gyapon madamo pa nga area diri sa syudad sa Bacolod nga tubtub subong ang basura way pa makolekta. Mga tag-isa na kabulan eh. Way makolekta. Ako dumduman ko sa nagligad I think nga sa nutong adlaw man ano subong Lunes do sa Biyernes bala mo or Sabado. Abi mo dito sa amon sa area namon, Tres Panokoy. Daw pista mo, hindi pa pista po daw pista. Abi mo nang tabo, ano nga daw pista to? Umabot ang garbage sa kolektor. Sus kinagula imo sang tao. Manalos lapit isa man kabulan, yung makulikta ang basura sa amon mo. Sus kargahanay pa namon kag hakutay nga. Halos tanan bilog yang pumuluyo mo, halos tanan may mga basura. Puwerte mo, do pista. Abot na nung natabo ni man. Kung papasahon mo kung sa mga post isa, makita mo nga daw ginadayaw ang DPS, daw ginadayaw ang amon ng ahensya kay natagan kasulbaran ang problema sa basura. But mo hindi na among realidad sa dalom. Ang realidad sa dalom, ang basura gyapon ka tinumpok, IPM na ano kamo? Di nga aton gobyerno, nga aton dirang mga opisyal nga in charge na nanong ginahimo nyo man. Way ka mo yung kabatsyag nga ang basura nyo, gatinumpok na. Daway ko sa nabatian nga may ara action from on the part of the government nga maghimo sang action sa IPM ni nga ang basura daw hindi makolekta. Daw hindi nila makolekta, but na nung rason sina. Karon bala kay tilawan tayo na karon kung may ara kita nga mapakingangutan, angot sina kay bisan nanon yung asugid nga ara na nagapangulikta, bisan nanon yung asugid nga may ara nga mga pagpaninguha, may mga effort na ginahimo, pero hindi mabatyagan sang taos dalom. Ang basura gyapon ang ilagi na problema.
nakita man ko nga post niya, amo ni Guro ang change. Change nga no man. Sa una daw kayo man eh. But nga sumunag amo naman. Anong problema? Dara IPM. Way man kamuga kuan, way man kamuga explicar. May nabasa man ako nga explanation abi nga tungod kuno nga guba ang dalan da pakadto sa Felisa tungod sang bagyo paeng. Hindi ang punto is ang napangita isang tao nga makolekta ang ilang basura. Why nang gidya may himo Awak mo pagwantahon mo ya sa bulan ang pumuluyo nga way isang kolekta ang basura. Ano na ibi ko nila binaho to ya sila. Iban ti pambutang iban nga danara lang ipang tapok na dasdalan. May ara gani kuno san dumanan yaw barangay dumanan. No planos la iya nga ilang akuto ng basura ibutang kuno tubangan sa government center. Ay hindi naman iya guro ko na. Ina ya pagpakita na sang kaakig sang pumuluyo. Ay ambot sinyo da sa mga opisyal naton tani pakita man kamo. Sino na dang in charge na sa mga opisyal tada sa syudad man? Daw si Kwan wala mo ang sinong chairman sa Committee on Health and Sanitation. Daw si Councilor Calao Puntibilla. Bla mo. Kaya ano na daw puro lang ta ni Sugi daw. Way isang action daw ay. Way ta kinanglan sang sugid kag mga press release. Kaya kinanglan ta action. Bisa na no pa ninyong explicar nga mayo ang amuni, mayo ang amuto. Pero kung ano nagkakatabo nga realidad sa dalom, amo na yang dapat tani tagaan sa atensyon. Karon dugay-dugay ay tanawon ta na. Kay also we would like also nga mabuligan ta ini mga tao bala nga nagaproblema sang ila wala makolekta nga basura. Meanwhile, i-check ko anay si Action Zil Minardo no sa aton patrol. Kumusta ang palibot naton subong? Bago lang to nagtupa-tupa jutay ang ulanaw. Action Rivera, okay na si Action Zil? Wala kayo daw meeting pa sila. Action Rivera? Si Zil, okay na si Zil? I-check ko anay si Action Zil Minardo on board sa aton patrol sa iyas ning observation report sa sitwasyon karon sa syudad sang Bacolod. Ara na siya, si Action Rivera? Daw subong hapon daw medyo tupa-tupa jutay ang ulan diri sa Bacolod I don't know sa ibang areas. Pero diri sa Bacolod nagtupa jutay ang ulan. Check ko lang si Action Zil Minardo. Action Zil, maayong hapon. Action boy, good afternoon. Bardo ka. Kamusta? Do ka hidlaw ko man si imo, do ka dugay sa ato magitanay ba? Gani no, mag-ukaran niya kapakita. Gani man, hindi ikaw yung wala ka pakita. Ari lang ko di permido, ay ka di ka pakita. Musta ka? Mustang lawas ta? Naman ka bulan ka gulata ka hibatinay ba? Mustang lawas, hindi ko mustang lawas, hindi ko musta ikayong lawas ta. Ano man ko yung mga lawas mo na nga. Tambok yapon ba? Kung tambok ka na, ano na lang niya kami? Pareho sa tambok Busy si ba? Doon na gulan-ulan, ganyan sa may Bacolod. Nagulan-ulan? Hasta subong? Hoy man. Subong ka pulo pa na ni pa. Pero ang iba niya nga barangay Action Boy. Tapos diri sa may barangay 3, subong ginaanan, panipapang. So kayo daw medyo na ang patrol. Daw medyo na alagay ito, na yabukan. Hindi pwede yabukan ni daan. Hindi pwede. Gini nga, gaya pa na kay nalutakan na dito sa may parte, bigagin Action Boy, sige na labian na mo, naling kami sa may precision 9 mo. Kaga 8, na diri sa may nagtulutupa na magit sa Marcel Conferential sa alihis. Pero sa pagkalabot, di sa may BS Aquino Drive, wala man nagtalite. Kasi diri sa may barangay 3 Action Boy. No, so, do ka nipis lang man, no, sang ulan kagina. Kasi niya, si Papa yung dali na ko, no, kay ginasawira niya kung iya nga, V1. Bantay na kita, magina-atipan na kita mayo, yung iyang slakyan gani. Pero, magawa ko tayo na nagtalit. Gini Hindi magpa-ulan hindi magsulay na kay base Teka na sa
traffic sa iyang washing gani. Awa. Pero dire gani action boy kung tanawon ta sa may parte lang di sa barangay 3. So ang dire nga areas magamo ni oras damo na nagalabay nga mga salakyan sini kay man almost no ang dire sa may dalan Lacson kag sa may Bonifacio na dire yung action boy ang lakat sa trapiko ni slow to moderate na no kagati dire sa may dalan Araneta kay ti subong nagbalik naman ang klase no after isang weekend no subong Lunes nga adlaw is heavy traffic naman action boy kay ti ang bagani namon sa may Araneta dabi do gabi lang man na nila ginaubra ang sa may drainage no kay hindi man sila makaubra gid kung nakagiho kung adlaw kay damo sang salakyan nga nagalabay diya sa subong wala pa nagyapon natapos pero may mga kabilya naman sila ginpangbutang wala da ang isa man nga pakos sa traffic kagati gindi Way kagit sila action cell. Way kagit Action boy. way kagit nagplamang ko sa kaulubrat. Unsa nun yun matapos man? do wala man ko to may nakita nga gobra miskan gabi do masara sila sa dalom hindi ko makita Para guro kay drainage mo kasi atos dalom blaw. oo gani pila na kagabi ligan nga libot kada wala man ko may nakita nga gobra base tagalauna sila sa kagahon gano gabakbak da trabaho Basi malabayan mo bala? Basi malabayan mo kag may mga obra? Mangkutabi natun sa nugin yung plano nyo tapuson ni man? Sa nugin yung matapos ni obra nyo di man? Dali kasi sinilang wala ko may nakita nga tao action boy nga nagaobra linsang kagina nga paglibot naman kapila na kami maglabay-labay to kagabiskan gabi action boy wala ko may nakita na namang papuli nang mga alas 11 na pasado kay jutay na nang ginaya sa lakyan mong wala man no kagati subong isa to pagid ka concern dito na labian namon sa may dalan sang circumferential Okay. antes na diri sang magpaliko ka sa handumanan sa may Coliseum no to be specific dira na yun ang basura raming gyapon Na- nga nagatinumpok ang katingalahan na hindi mo man mahambal nga halin sa mga panimalay o kung residente nga ara dira pero kay sa palibot action boy wala man sang panimalay no kay Di kay ara nga ginakuan nakaputo sini nga mga bombay nga mga ara siya bala sa net tag-isa kano do ara man sa libertad nga ginabaligya Way sa balay pero ginadulong da gina sa karga gro sila mas lakyan kag ihaboy lang da. Di ba siya kanter na niya kada tinuladan niya ka basura kaya Damo hindi niya gyapon. basta-basta Kita nga mo no lang na. Oo. hindi niya basta-basta yung parehos niyo dari sa may barangay 3 nga daw amula ni siya gatumpok pakita no pero seryo sa may hiligad sa karsada ama na nga basura action boy na hindi siya amula niya ato yung lapad-lapad gidya daw makambal kabala nga daw isa ka IPM ang ginariya to Basi danay ka IPM. action cell mangkot ko basi ginimo na da bag-o nga dam site na da hindi. ay yala hindi man maano nga damsay kaya lagi dyan sa igat ang dalan yan do ka head turner gid sa action boy head turner gid dyan sagbot sa igat sa dalan Ining video No, na kay- napakita mo subong sa dinis nga area ya. Ari sa barangay 3 ni action boy Nakita mo lang. pila naman natin gani kadlaw di nga tinumpok no ang basura dire kaya manami man ang ligid-ligid sa koreng di ligid-ligid niya sa may babaw sang bandigo Daw nalipay ang kureng gali. magana kaya may kay kayon di sa mo may kay kayon di sa ama ni ko kakisa no kung ibutang mo lang sa may plastic ang imo nga basura balaksyon boy kag iibilin di sigad sandalan ang nga resulta pagkaagaw kun pagkahapon ganilapta kay ti dasig yagison sa mga ido kag kureng dalain kung nakasako gid kag higtan mo no kamalabyan siniya sa nga IPM ti masapos na nang sini Hindi ang dapat na tani action cell para sa amon balang lugar to ya. Nga hindi mo pa ipagwa ang imo basura not unless ara na ang garbage collector. Ipagwa lang na iya kun ara ng garbage collector. Tinayo tanawa ti makita mo gid nga ang basura ara lang ina tampok da kilidalan. mayo man ang taga Banago kay higat bye-bye Yan. mayo man ang taga Banago higat bye-bye haboy lang sa may ano Magbaha gani sadya naman na. Amoged, magbahati basulon ang ang gobyerno. Gani. Ina basura ibasol sa iban. No, so amala na ang ginapanawagan sa action boy kay pila naman na naton nga nadiparahan dapat tagaan na sang solusyon. No, kay Dugay na ni nga problema eh. Sa sano pa ni nga ang basura, damo nagreklamo nga basura lang ay makolekta eh. Kung tanawon mo ni, dugay damo na ma-comment kasi ila wala makolekta, daya sa mo ning area wala makolekta. Ambot na nung IPM-an. Basta may season lang sila sang Hindi kay isa na wala makolekta. Pero kay direction boy gani sa may Santa
National Market. Kung gabi, hindi masipot-sipot gani ang mga basura. Ara lang gyapon, may mga tinumpok mandara, ano kay ti malabyan tagi na kada gabi mga basura na badang ara sa may itom nga plastic bag na ara lang gyapon nagatinumpok man. No, kaga hindi naman maano action boy kiti ang mga job order dira ko mga GO sa syudad. Ang ilay ang responsibilidad tinobra naman na nila nga manilhig da sila tapos ipang ang basura isulod sa may plastic. Yung IPM naman na bahala kung nga gabi makitaan man na namon nga pang tuwa sila basura. Pero amo na ang katingalahan nga biskan galibot sila gapangwa may ara gyapon nga gakalabilin. Ano man antes sila magkuha pagkatapos nila kuha base may nagahaboy naman liwat. Amo nang dapat, amo na hindi dapat. Nga ihaboy mo basura nga wala sang kolektor kiti tanawan ang sitwasyon no kalaw ay tanawon sus. Kaya kada gabi makitaan man na Ikayan. boy may Ikayan mga naman IPM tara. gid nga gapangkuha mo. Ikaya Siguro- naman na sa Iloilo mo ka muna. Diba? Gwapo lang di ka gwapa may arata. Ikaya naman na sa Iloilo. Hindi ta katinlo sa aton nga syudad. Noted pa tadi pala yung preska ding hangin. Kaya na magpreska na okay basura. Fresh air tadi pala. Basko nga hindi ta dinoted nga fresh air nga noted ta di nga basko nga hangin. Gani, te baskog te. Baskog ang hangin te subong fresh air. Ibatan dara pati fresh air. Pero Kaya- do na lang guro kay Kaya- Davis kan din kasubong hilitin sa nagliga daw. Nag-okay naman action boy, Oh. no? Pero ti subong daw nagbalik naman ang aton nga masakit. Oh. Na nga mga higad-higad sinisang dalan, nga pinuti naman ang mga sagbot. Ang hindi ko Kaya- ang hindi ko dimension diyan is ang IPM wala gid nag-effort pa lang patag, mag-explicar kung ano ang problema nga hindi sila makakolekta sang basura, kadamo sang basura hindi makolekta, gapangolekta mas labro kadamo sa hindi makolekta. Na anong problema kag san-on ni siya makolekta? Amo na. Huwag gid sila Ako rin ga-effort nga mag-explain. Kung hindi, that's why man siguro action boy, no nga, ang ginediya man sa iban, kitungod hindi naman nila makuha ang mga basura na sa kada balay. Kung din nga bakante dito naman lang ihaplak ni sa mga mga tao. Para na sa ginambal mo sa dira sa kuan sa circumferential road. Nga daw nahimo na yung dump site. Ti ano na iya karon niya amo na ang taong gisaway na mahimo bala kay hindi basura nagasupot na sila balay ti ihabuya gina. Correct. Kundi Kung magkolekta. manda na dara, ang lain to kung manda na, naging basurahan na ba, makibot ka ng dugay-dugay, mountain na da. Mountain garbage na. No? Daw Smoky So- Mountain. Smoky Diba? Mountain na naman. Oo, kaya subong nga to pagyapon mo, no ti kapilata naman na ano da na tagaan na talupagdan sa media. Kasi ang media action boy na picture naman dira. Kagati imposible man agoro nga hindi ta nila mabatian o kung makitaan no, sa social media. Ti ang problema kay daway kasapak ang IPM. Magani. Daway anamin ko ang punto ko amo ni no. Kung may problema ipabalus tawo nga may problema. Kaga pa bala sila tagay mas na paglaom kung saan unyo na kolektahon. Muna Hindi akong man punto da. hindi man sila guro kulang tao kung salakyan. Kiti Gasugid sila nga sobra gani kuno, gasugid din sila nga sobra gani kuno salakyan nila sa required. Ate, ano lang na, din ang problema sa tao kung sa IPM. Ngani kay tanawon. Ano ang problema? Ang Obis ka na, Dri, ano na gani nga, barangay 4. No, Dri, action boy, no, ang are, basura man eh. May waiting shed, gaturumpok man. No, so wala man nagyapo na kuha, no, kagabi, harapan na da, no? Tinalo Ang naman. mga basura, sin action boy. Nakadamo kagati, dira sa may mga illegal settlers action boy kag barangay 27 na may nakitaan man kami na da no naganilaptag yapon sini nga mga basura kadamo nang gid diri sa may area sang syudad sang Bacolod yung isipon mo no damo gid ang nagalapta sini mga tinumpok pagid nga mga basura ang hantal-hantal na action boy. Ay na, ano naman? Oo, amo na gani. So wala may man talaga- comment gani diyon yan din tani City of Smile bati kung City of Smell na kita. Sapa na. Ha? Tama mo gid. Ay na, ano na naman, sitwasyon. Huwag man ko sa may nabatian sa mga opisyal naton da, sa government center nga nagahambal parties na. Liyo ko bi dugay-dugay bi action, kuhan action Oliver be. Tawagin dugay-dugay bi si Councilor Calaw kay do siya ng chairman sa Committee on Sanitation bala, Health and Sanitation para mangkutan sila kung anong ginahimo nila ni, ginapabayaan nyo lang ni.
Action cell? Natabunan basura sa action cell. Ala. Way sa makuan, way sa matampukan sa basura. Sir Elre? No, nadula sa gulpyo. Ah. Amo nang isa ka problema, di mo. Ang ako lang din punto is, kung may problema, pabala ang tao, action cell. Yes, ang magad gani action boy kasi Kung kung natampukan ka na, sus na. worried ka na ganan sa may pollution din, dugay man yung mga kuturan sa nibla may mga salakyan man, nadugang man ni action boy, no? Ang ari di sa ato da natingog gid, ang bugas ang buli sang ano na tawag sa salakyan, Tambutso. tambutso nila, itom-itom, dugangan pagid sa mga basura. Lain na yung magbugang buli ya. Tambutso na ya. Tambutso. Ang buli, ang tambutso. Lain ka lang mula bugas ang buli. Ang tambutso. Amo na ba ako kasi sa heavy traffic na ang bugas ang tambutso itom-itom pa. Makakita ka pa sa mga basura nga ganilapta, tinumpok sa gansandalan. No, tapos wala ka pa may kwarta na may namatugang ang imo ang problema. Ako, abi mo, kada kwan, kundi ka biyahe ko kada mga, let's say, mga tag 5:30, 6 o'clock. Susperting traffic nga, hindi man, kung nano na yung klase nga traffic ni man, do, ay man ni kasulbaran ang traffic, dis Bacolod man. Gani. Abi ko, ito, do naglain, hindi ko insindi, no? Sige lang, basi ka paninguha man na sila. Hindi ka na lang magsalakyan kay Gadugang kapag Gadugang pag ang traffic. Mabike-bike na lang ta. Yan, man. Kasi every year do kadamo gid man action boy na ang numbers sa nga salakyan. Pero tiyan man action boy lang atan lang girahinyo diri sa may mga opisyalis man action boy sa syudad sang Bacolod kay ti subong na nagamatamat naman damo sini ang basura nung nga naganilapta diri sa ti amo naman na kinanglan ta ang ilang nga sabat. Nansakto na ang point mo nga ma-explicar sa kung anong problema da. Mabalaan ta lang bala. Mabalaan ta lang bala kung anong problema. Bala kag at least may idea man tablang iti saan ni gali kolektahon ning basura sa amon kundi may masagli lang asakwan by this time by sa amon ni chimpo makakolekta na kami. At least may ginapaabot ka bala sa wala ka kabalo sa ano man kolektahon nila hindi. Kung kolektahon saan way ka kabalo. Amo gid gani. No kagati ang sabahin man sa mga Pumuluyo action boy no sa nga kada barangay diri sa syudad so cooperation man kay ti ang mga basura no ti hulat-hulaton gid hulat-hulaton na sa makapangolekta kaya kay ti masupot man no gabaho man action boy kabudlay maghulat sang wala siguro mo gani ti kung lain si mo yang at least ikaw ya sanay ka na maghintay so ay kalay bakit ba okay lang sa imo, at least sanay ka nang maghintay. Di ba? Ikaw palaga, hintay ka man. Ariya, tanay mo na naghihintay. Oo. Kaya mo na action boy, sa may dalanakson ang going to north nga bahin. Sa Lasal ko ng eryada, pero tigi ko sa Lasal ng eryada sa mga traffic, Oo, amagid. Dari sa may dalan lakson, no, heavy traffic sa action boy. No, kung tanawon mo daw laka-laka lang, pero ngara kagid sa area, mambal kagid, no, nga ari kita sa Pilipinas. Kaya grabe ka ng traffic. O, so far action boy, subo magalom-galumon pa sa gyapon, ng aton nga kalangitan, no, kagdi sa ibang areas, nga tulutalithi pa, nadabagol sa may barangay 3, pero dari sa may dalan lakson, no, nagatahaw-tahaw naman, no, ang talithi, sinikagati, makanay-kanay lang ang view sang hangin, subong hapon kaga sa paglibot natin sa mga police stations wala man gid sa mga dalagkuan gid bala nga nahitabo nga na record action boy. So for action boy amoy na ang latest update nga madulong sang patrol ini sa action Zil Minardo una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kay Action Zil Minardo on board sa aton nga patrol. Tiyan mo na sa mga ka-action problema subong kay ako nakita ko na nga problema gid sa iba nato sa mga kauturan nato mga ka-action naton ning basura gid isa sa gid problema subong dason ang traffic ang problema nga ginasugid nga tagaan solusyon sa subong aramang gyapon
Ana Sinoro, may hapon da. Nya wala section dyan, wala. Sili na Ana Sinoro, nya wala section dyan. Wala guro kaya ako nga rin diyan. No? Sige stay safe lang dira sa imo, Miss Ana Sinoro. No? Inday Blaza, kag lola nyo dira sa Kuwait, good afternoon. Teresa Lina Kaya, maraming hapon. Jocelyn Balahadja, kag Christine Viñas Villalobos. Si Evelyn Sinaon, nya monitor lang ni Nanay Evangeline Kaglani Hulag Aya, Sampurok Gaisano, Barangay Alihis. Jocelyn, sige. Sige, sa Cavite, sa Gilisubong. No? Yvonne Bishar, good afternoon. Kag si Ofelinio Española Jr., Franklin Tilohoyo, si Action Dorel, yung mga lain-lain ng iyayaw. Sige, siling ni si Alma Gonzales Posesyon, gaulan man sa mansilingan kuno sa sumag gaulan man. Subi Dumdum, girit niya lang si Mrs. siya nga si Remy. Si Miss Georgia Gagasiran, dira kuno sa kilid dala na list na labyan niya gapon nga tumpok man basura. Siling ni Julie Militado Patrimonio, welcome to the City of Smell. Allen Marlinco, Ray Flores Barrioga, maayong hapon man. Kag siling ni Jaime Manukan, ni Action Boy, ginaboy na lang naning basura kaya wala man ginakuha kay PM diri sa Dumanan. Namo na siling ko hindi mo kisang basol eh. Homa Lumena, wala sa ila ko na ni Miss Georgia, wala gid gasulod sa ang truck pero ang garbage truck sang iya ka barangay Singkang gasulod sa lugar nila somehow makalesen sang worries namon, ha? So may na si Capua Roseni Distrito si Lilian Tadena Claridad. Sige. Mga ka-aksyon, standby kita. Try natin makapakikangot sa kung sinong official datong pangutan na ano ba lang inahimo sa problema natin as far as basura is concerned diri sa siyudad Sampaco. Babalik kita sa Action Reports Afternoon Edition pagkatapos ang importante naton nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anak, ano nang nahuya ako mangulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
makaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pretty gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa siguro ko. Bantayan niyo da akong kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunway sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay base ko nadala nagid kami nga may pamangkot pa gid daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami ang connection kay pigado na kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero siguro piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos na. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya ako makulang. Ay, Jimmy, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila wala. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano, hindi ko permi makamit. Tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya, wala sa anak ko ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kung hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur ti ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko ti ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma. Afternoon edition. Diri lang sa Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:44. Maayong hapon tanay kay Lalaine Grace Ibarra, Eddie Laus, kay classmate ko man, kumari, kag Hiada Jean Buerom, or good afternoon. Diraman sa kay, Sis Viola Baloyo Eras, maayong hapon man. Kinatry naton na, kay ning problema, bala sa basura, kinatry naton mapagingutan, bala si Councilor Calao Puentevilla, being the chairman, sang Committee on Health and Sanitation. Hindi siya makakontak Action Oliver. Kaya nga, kung di ka punto, gyapon sa basura, bala, kung di ka damo sang wala makulikta nga mga basura, ang akong punto di is nga away gisplikar ang IPM, nga way makulikta ning basura ni. Ikaduha, San-o, ara siya, sige, San-o ni siya makulikta, tagayan niya man sang hope, paglaom, aton nga mga ka-aksyon. Ari sa aton linya, upod na aton rin mayo kay ara siya. Si Councilor Calao Puentevilla, chairman sa aton sininga Committee on Health and Sanitation, sang sangguniang panglungsod sa Bacolod. No? Councilor, mayang hapon. Mayong hapon, Sir Boy, no? Mayong hapon sa aton tagpalamati, kag salamat nga madamo maka suryaman tayo, no? Kung makainan-anon sa imo programa. First time ko, salamat kayo. Gani man, no? Okay, malo ka, Councilor, ang gusto ko ipadangat sa imo problema, kaya no, nabalaan mo man hindi yung problema, balas ang koleksyon sang basura naton. Doon nasubuan ko, nakita ko din sa video, balas ang amon nga action reporter, nga kadamo sa mga areas nga ara na, daga tinumbok-tumpok ang basura, may mga area na kadong ginhimo na dump sites ang pumuluyo, tungod nga
daw halos isa na kabulan wala makolekta mga basura sa pila ka mga madamo nga areas naton diri sa siyudad sa Bacolod. Councilor Nando, Councilor, have you tried getting in touch with IPM aton nga garbage collector kung ano ang problema? Yes, salamat kinakapagpatag Action Boy, no? Actually, mga duwa ka semana or last week, no? Pag last week nakapalabot nakita sa IPM. Ang 2 weeks ago nagpabalo sila, no? Kaya naka-attend ko meeting sa Committee on Environment. Being the chairman, ginpalabot na nila nga daan, no? Hibalo na ang aton nga mga officials nga may mga problema gamay kay tungod nga doon naguba ang dalan, no, pakadto sa Barangay Felisa nga dam site. Okay. But as of last week, gin-follow up sila kay ga-expectar kita nga madasig-dasig man lang ang kayo kag pagbangita paagi nga makapadayon ang hauling kag ang pag-collection, no, kay hindi man pwede nga mahulata while guba ang dalan. Ganay man, I share the same sentiment, no, ga upod gid kita sa aton pumuluyo nga the problema, no, to be honest, no, the problema gamay kay do nagkunol gid, no, sa subong, or I think as of last week kabalo kita nga way pagid nasolusyonan ang problema sang garbage. In fact, ini nga semana inog kuliton ko naman, no, ang IPM nga mga personalidad kiluyag naton mabuligan na gid ka aware kita nga nagproblema, pero I was expecting nga hindi lawig. No? Oo, kasi sambal ni Sir Boy actually isa na kabulan. I was thinking ako nga paminsan mga 3 ka semana, no. Pero kung isa kabulan hindi man ko alis kay base lawig-lawig naman gid, no? Pero amo nang ginambal naton kilanlan pangitaan nga solusyon, hindi pwede nga maproblema lang kita while ang koleksyon kag ang hauling nagakunol Action Boy. Ang akong punto, Councilor, mo pag ini kundi way makolekta ang basura. Now, daway takabati sa IPM nga nag-effort bala sila nga i-explicar o ipahibalos tawo nga may problema kita kag at least makahatag mo sila bala sang mga pag-estimate bala kung saan o sila pwede makapangulikta sa basura sa mga areas ni kay amo nang problema mo ang tao gahangla way kabalo way sang information from IPM base makulit mo man dabla nga try nyo man to explain sa mga kwanabi sa mga areas na kung saan o gid kwaon ang basura da kag nung problema saan o kwaon ang basura sa ila da muna tani bala mapabalot ang tao bala. Correct gid, no, sa Action Boy kag nagaupod gid ko sa sentimento nimo kag by tomorrow, no, buwas kag Wednesday may baluan ko na gid kag luyag ko nga sakto na imo, no, sila gid mismo ang mapatag, no, kay sila ang manabat kay hindi man pwede nga kitaya ang masalo sa obra nila, no? Correct. Gabayad kita 1 milyon para sa koleksyon sang basura kada adlaw. Gina-expectar sang tao nga gasigi kita bayad, gasigi man sila padayon, no, nga naga-kolekta kag nagabulig sa paglimpyo sang aton nga syudad, no. Rest assured nga ini nga semana ipalabot sa ila nga sila na ma-explicar kay naglawig-lawig naman gid. As of last week sige lang kuya panabad sa ila kay luyag kung ma-pressure man sila gamay nga kinahanglan may improvement kag makapadayon na ta sang pag-check up. Actually, pasensya, no, dumduman ko lang subong 3 weeks ago or 1 month ago, naggadtugid ko yung sa Barangay Felisa, no? Nag-attend ko sa meeting sang DPS, upod man to sa kay Kapitan Hardinar, man to siya. Kag naghulat man kita sa IPM, naibaluan at that time, no, nga nagaproblema na to, ga-expectar kita nga maproblema gid, no, tungod sang dalan pakadto sa aton nga dump site, no. Gina-assure ko ang aton nga publiko nga ini nga semana itinguan dagit nga mapa-explicar ang IPM mismo, no, kay di teluyag nga kita ma-explicar para sa ila kailan straight from the horse's mouth sila gid mapalabot sa pamuluyo para maintindihan kag insakto na kailangan may target na sila nga may target kita nga tinion
kung saan makapadayon na, no? Kag makadump na sila sang basura sa aton nga barangay Felisa. Okay, Councilor, I'm glad, no? Kiti, way mo ang galing na pabayaan, no? Kay kinaga, hambal ko di kay ina mo. Frankly speaking, hambal ko ti anong tanabatian sa aton nga mga public officials naton if they're making steps, measures sa sini nga problema. Pero ara manggali, no? Sige man ang imo nga himo sang aksyon da ginakulit mo manggali ang IPM, no? Pero, Councilor, gusto ko mamangkot sa imo bala kay bago mo lang na mentionar nga we are paying IPM 1 million pesos a day sa pagkolekta sa basura. Te ano ni kay wise lang kakolekta, sige di bayad naton sila. Ang pag-insindi ko gasigi, supposed to be muna ang pag-insindi ko nagasigi sila koleksyon, pakitaan temporaryo nga idapingan, no? Or itipuno nila anay, no? But at the end of the day, kung nadugayan gid sila sa pagkolekta nila kag paglibot sang ila, pangita paagi nga kayo nila ang ilang alagyan, no? Pato sa dump site. Kilanlan pa explikaron tagid sila, no? Kagang ginmention nakon nga 1 million a day, that was as far as madumduman ko nga old nga daan nga kontrata, no? Meaning sang previous pa to nga councilor ko, that was 2019, no? So we expect nga ba si nagtaas-taas man gid, pero ini sa iya pa ni sang nagligad nga administrasyon, no? That's besides the issue. Ang issue ta diya subong ang ila pagkoleksyon, no? Pagkolektar kag pagchekyar, no? In fact, luya ko lang ipalabot, no, sa Pumuluyo nga may group chat man kami nga amon lang, no? Halin ang mga mayor's office, ako baby in committee chair sang environment, ang IPM mismo, no? Kay kung may makitaan kami or may mga nagpangayo bulig sa amon or may mga reports nga problema sa iban nga mga koleksyon, gina-forward naton nga ginapicturan or ginapalabot sa ila, no? Kung diin ang kanalan ligan, no? Di aton niya ikabubuton na nakabulig, pero at the same time ang ginahambal nato, that was as far as normal to yang kolektahan ay ang ginasurihan, no? Subong may problema gid gamay, kilalan gid isabto nila, and hindi kuya luyag action boy nga ako yung madipinsa kag mag-explicar, no? Sa bahin sang IPM. Sa area da sa mga circumferential councilor, daw ginhimo na dump site sa mga tao da nga sa kunya kung di taman mabasol sa tao nga ihaboy da kay tiway maginakolektang basura mo. Yes, actually 2 weeks na, no? Duha na ka semana nagapadamo gid nagapalabot sa aton nga pangayo man bulig kag insakto ina ang imo ginambal nang kailan na pa-expect karon tanam gid sila, no? Simpo naman gid, no? About time nga dapat kabay pa nga kabati man ta sa ila explanation sila maka-explicar sila bla councilor okay para nga at least may ara man kita ray of hope lang isling naton nga do may paglaom man nga makolekta ang basura bla kag kun saan yes, action art, no? Kabahin sa akon obra himuon ko gina subong nga semana kag rest assured, no? Tinguan tagid nga iduso tagid nga dapat masigin ang ilang pagkolekta kag paglibot sa syudad sa Bacolod. Salamat din councilor. Thank you for that for making the effort. Salamat din councilor. Kag gapangayo ko pasensya hindi ko ka samat para no sa IPM kay you understand. Sila na ang manabat para sini. Salamat. Pareho sa inyo kaupod ko. Salamat gid. What we are asking from you councilor is to make the effort lang i-remind na sila bla. Yes. Ginahimo tagid na kag salamat sa kay gayonan nga na-explicar mo man ko, gina-assure naton nag-attend kita sa mga meetings, naka-attend kita sa gasigi kita, no? Keep in touch sa ila kag nagaduso sa ila kag way ta ginababayan, no? Especially ang koleksyon sang basura sa syudad sa Bacolod. Sige, salamat gid councilor Carlo Puentevilla. Thank you gid. More power. Salamat po. At least kita naton nga gagiho mangling aton dira nga mga public officials, no? Especially si Councilor Carlo Puentevilla nga ang committee under dira ang ining koleksyon sa basura, Committee on Health and Sanitation, Environment, no? At least so expect kita sin semana IPM bisan explicar nyo lang blas tao bla patag lang mo bala kung anong problema para nga mabalaan naman kung may problema nung ginahimo nyo hasta saan na nga problema saan gid mabala makolekta ang basura mo lang ang gustong balaan sa tao, ha? Sunod ko lang si Action Dale
parte ni pala sa budget deliberation nga magasugod na buwas nga adlaw. Sang aton nga sanggol ang panglusod ning 3.25 billion pesos nga budget deliberation nga ang hearings ni magasugod na buwas nga adlaw. So, kuhaon ko lang si Action Dale before we wind up sa atong diri nga pagpangalagad. Sinya Sela Colio, Action Olivera, no? Raymond Castillo Ausento, o dra naman kuno sa may kuano, Burgos Circumferencialo, corner dira tubang sang Caltex Station da kuno, may mga buka naman mga botilyada galinaptalan kuno, iinda lang sa udto. Sige nang damo problema ni daw. O sa ang basura sa barangay Singkang kasulod tuod ang truck sang basura, ginakuha nila sa balay-balay ina kung magbayad kasi ila. Uy, pero kung di ka maghatag kwarta, hindi nila pagkuhaon. Ay, nano naman. May pinilian ko ng mga basuriro. Message na diya sa akin, ha? Ayaw mo na, hindi na pwede. O sige, check ko na si Action Dale Salazar. Action Dale, good afternoon. Action Boy, na delay ang pagpatigayon sa budget hearing ni Council Ison, ang chairman sa Committee on Finance and Appropriation, kasunod niya ti Adam Laglang, sa quarantine of boy. Pero buwas nga daw, madayon na, no? Yung asod-asod na budget hearing sa buong semana, sa ginado nga 3.25 billion pesos na proposed budget sa LGU sa 2023. So buwas sa hapon, around alas 2 ng hapon, sa may session hall ng FP, mag-start ang budget hearing kag una din naging patawag amo ang finance cluster kang isang city budget officer lagi pa ng city accountant kag city treasurer Action Boy. Mag-resume ang budget hearing sa Thursday and then Friday kay gidalaungan din ni Councilor Saison sa subungan November matapos ang hearing kay ang target ning maaprobahan ang budget sa final reading. It's either first week or second week sa 20 or December 2022. Kaya kung madalabala ng Action Boy, wala man sa increase, wala man sa decrease ang budget for next year kay say man sa gihapon according diri sa konsehal. Tibos kay daw ato dato pa namang resulta kung marami mga changes o kung pagbago sining proposed budget sining una nga mga departamento nga ipatawag ni Councilor Saison. Balita-likan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kid Action Dale Salazar. O tayo mo na na-atrasar na yung mga budget hearing kay nag-isolate pa ni si Councilor Tadi Saison. Muna pala nagligad kundi nagpa-Japan ni sila with Mayor Albi Benitez, Congressman Greg Asataya, mga councilors sa dalom sang grupo Asenso nila, mga kapitanes. Di may nagpositive dito, nagpositive si Mayor, nagpositive si Congressman, nagpalayag sila yang pagpositive sila. Si Councilor Tadi, I think, nagpalayag man. Amo na nga kung punto lang may nabatian kung siling ati right na nila ya kung ipabalo nila kung hindi. No. Para sa ako niya kung public official ka, things like that, nag-positive ka pa, balo mo ginastawo, apektado ang imong obra mo. Di ba? Kita mo na napektuhan ang mga budget hearing ni Councilor Tadi. So dapat pabalugin estawo ya because as public officials, para sa ako na, it is incumbent upon you nga inform nyo ang tao ya kung may mga sitwasyon sa inyo nga lawas parehos na. Ipabalo na ya. Hindi na ya confidential kaya dapat babalaan na sa tao para maintindihan sa tao. Kung may ara trabaho nga hindi nyo matrabaho tungod sa sitwasyon sa inyo nga ikayong lawas. Kuha nyo? Sige So sa sininga simana, pabuto nato niya ang IPM nga mag-explain. I-explain nyo bala, may budget man na kamo para sa inyo ng mga PR da? Kuha ninyo na bala, make the effort nga mag-explain sa tao. Para nga maintindihan sa tao, mabalaan sa tao. Hindi nga daw gahangla lang yung pumuluyo sa Bacolod, balo kung saan no kolektahon nila basura. So kabay pa. Nga ito nga pangayo, di ka magluwas sa pagkilanglan kolektahon nyo na kung hindi pagid, i-explicar. Okay, so mga ka-aksyon na inyong pamatiyan ang ato ng pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Temporaryo kita nagtalo si Action Jan Diaz. Ang inyong alaga diri Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ang ato ng pagpangalaga